Hi! Kamusta na? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luig ko istorya sa inyo subong tawag siya Lafayette Street for Men and Women. Iyan ni siya ni Bond number 9. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa tanan. Kag tanitanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag o de parfum ni siya butang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit, kag mabulak, kag maprutas. Amo na siya kusimutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya mga nota? For the top, we have bergamot, flowers, kag coriander. Ang bergamot, mahamot nga citrus. Tapos, damo siya bulak ang mga mahamot man. Tapos, coriander nga matamis kag swabe kag makahang nga nota. Kag for the mid, we have apple, ambroxan, kag vanilla. Ang mansanas, presko kag matamis nga prutas. Ambroxan nga synthetic nga nota nga mala kag mainit, kag vanilla nga pampahumok. Kag for the base, we have ambergris, tonka bean, kag woodsy notes. Ang ambergris, mainit kag maalat nga nota. Tonka bean, nga duhilamon nga matamis kung simutan, kag woodsy notes, wala gid lista kung ano gid basta makahoy siya. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa mo mga pahamot nga luyag story sa akon, ibili lang sa comment section sa daso naman. Bye-bye!